Duwa ka mga establishmento sa Iloilo City nga nadakpan nga nagaginutok samtang nagadisco ang mga customer gin-isyuhan na sang show cause notice. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginkumpirma sang Iloilo City Compliance Team nga naserbe na nila ang show cause notice sa duha ka mga resto bar nga nahamtang sa Smallville Complex kag San Rafael, Mandurriao. Ini matapos nga makapila na kabeses nga madakpan sang compliance team ang mga ini nga nagaginutok sa sulod sang establishmento. Halos dikitanay ang mga tao samtang nagadisco, dugangan pa nga wala na nagasuksok sang face mask. Bangod sini ginpangayuan sang paathag sang alkalde ang tagdumalahan sang establishmento. Ginapa-explain sila sa ilaman itong previous mga violation na nakuhaan ba sa mga pictures at mga videos ng ilaban niya mga disco pub, disco bar. So, sobra pa yan kasi nagyang ang iabaling sitwasyon. Ginpangabay naman sa compliance team ang mga customer nga naga-dine-in sa mga restaurant nga padayunon ang pagsunod sa patakaran. Hindi maghukas ang face mask kung wala pa nagakaon o kung nagainom. Wala pa sa may ilang entrance. Wala niya ka face mask, pinapakukas na nila. Wala daw sa istorya. Wala ito nakapungko sa lamisa. So, muna pirmiyaman sa way nga, waay ng face mask nyo kung nagakaon na mo. Kung actual na mo nagainom, mali. Padayon naman nga nagalibot ang compliance officers, PSTMO, BPLO kag kapulisan, agud masiguro nga mapatuman ang protocols agud malikawan ang paglatnanay sang virus. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.